Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes pitsa 11 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital report, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sa probinsya, sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports, first portion. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Negros Occidental may madamo na nga supply sa bakuna kontra COVID-19. Sanggunian panglunsod nagpalambot sang simpatiya kag pagpakig-unong sa pamilya sa nagtaliwan nga siyanay konsihal kanya. Senior citizen nga aksidente nakalutang sa 3 anyos nga minor de edad nakagwa na sa Police Station 4 kaso batok saya nagadepende sa pamilya sang biktima. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ba, nagistoryahanay na, nagpungkuanay na sa Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Manny Pacquiao sa Malacañang. Upod ka Senador Bongo, ang panawag nila ang pagbalik sang pag-abyanay. Kumadumduman pa, porte ni ang arangkada pila ka bisis na ginpakamalaot ni Presidente Duterte si Pacquiao matapos nagatag komento sa panindugan sang presidente sa isyo sang West Philippine Sea kagang aligasyon nga korupsyon sa pila ka ahinsya sa gobyerno sa dalom sang karon nga administrasyon. Gulpi lang nagayuhay daw nagyuhumay, nagpungkuanay, nagistoryahanay. Wala ko na istoryahan ng politika, may mo lang wala maistoryahan ng politika. Ano ay ang kabangdanan sini sang gulpi nga pag-ayuhay nanday Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Manny Pacquiao. Puerte, no? Ati, okay man kung daw maayo malang kag magbalikay ang pag-abyanay nga hindi. Magluwas lamang kung may ara lamod politika, may ginahuluhambalan, may inayuay sa palaabuton nga 2022. Kung sa bagay, may balaan taman na buwas damlag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Aber, arangkahonta ang iban pagid nga mga isyo pagkatapos sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just... Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon The time, las 4:40 na. Aber pasiplatan ta makadali ang palibot sang syudad sang Bacolod ang mga observation report. Kay Elvira Hilogo, good morning. Si Milili Oligo, morning. Kay Ma'am Balisa Star Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Si Ronnie Gordon, ara naman, no? Naga-monitor na. Kay Hinida Ordonez, good morning. Okay, si Elvira Hilogo, watching live from Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. Si Leonard Untal, ara naman. Si Imbong Diocampo, naga-monitor sa Maaw. Si Martin Aliling. Si Amek
anon sa TV45 Gasinigo mayong aga o mapisan nga suon sa kando ni Engineer Tuloy Ruiz, kay Manjo Arnijo, good morning, kay Marlene Diaz sa Barangay Sumag, taga Sumagda, good morning. Aber, diri kita sa patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Matugdaw nga kaagahon maninoy. Nagahilapit na maninoy, hindi magkalipat ha. Pasko na. Dali na lang kayo, pila kaadlaw na lang. Kani man Aksyon Fred, no? Ang laragway karon sa syudad sa Bacolod kung dalanon ang pag-aambalan na yabaw, masyado katawhay. Alas 4 man, alas 5 na ni Pasado, amanog alas 5 na ni Aksyon Fred. Pero still ang dalanon sa syudad sa Bacolod, masyado katawhay. Naglabay ang patrol sa downtown na area, di sa aton siling mga kauturan, ang aton siling abiso. Medyo hindi sila makalabay no sa area if you are passing through Dalan sang San Juan corner sa may sa may SPCMA Dampi Action na Fred kay ginasarado temporaryo ang dalan going na sa area sang Araneta no dalan sang Luzuriaga kung bangka lang man siya Action na Fred Bangas SPCMA going sa may Fountain of Justice. Ginasarado ini kay ginakayo ang dalan. Actually, labayan naman ni Aksyon na nani. Damo na to mga buhutos kilid at ilan daw ko hindi kini makalabay. No? Kayang isa to ginapa-queue for curing period pa ang ginbuhos nga semento. Ang pila ka mga lugar man sa syudad sang Bacolod, especially ang dalan sang Lacson, masyado katawhay sa sining aga. Although may pipila kita ka mga kauturan sa karon, ang hulat man nga malawagan sa ila sining pangalan, kay ara sila gyapon Aksyon Fred sa kilid sang Regional Hospital, especially sa may Lacson na Damping, no? Nga main gate. Ang iban diriya puro pangapi, while ang iba naton yung mga call center agents along sa area naman sang ARB wala Dampi sa may North Capitol Road. Ang amat-amat naman sa pagpanaog naga-snacks, ang iba naga-pangapi, while ang iba naga-puro panigarilyo. At isang importante na reaksyon na Fred, makarelax sila at isa man sila nga magbalik Aksyon na Fred. Ang dalan gani isang Loksin, sining kagahon man, may pipila na kita ka mga kauturang nag-aamat-amat nag-panglakaton while ang iban kahulat naman sa mga pasahero, no? Especially sa mga salakyan di pasahe going sa homesite area, while ang iban Fortune Town area Aksyon na Fred. So far, muli ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon sa syudad sa Bacolod. Ang observations ang patrol ginadulong sa inyo sang live. Redaksyon na ni Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Olive Tababa, good morning. Kay Nimisha Roques, nagaupod na sa aton, karon nga kaagahon. Hoy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon ha.
Philippine Standard Time, las 4:47 na. Ano ang tikang sang panahon, shear line, tail end sang frontal system, ang nagaapekto sa eastern section sang southern Luzon kag Visayas. Amihan gyapon ang nagaapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Bacolod City, kag Negros Occidental ang maka-eksperyensya sang magalungmon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tugtub kasarangan nga hangin gikan na aminha na sidlangan, pakadto na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tiun sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sa anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, 55 na, kamusta si COVID? Nakarecord ang Western Visayas sang 123 kabago nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 144,037. Sa bago nga kaso, ang Negros Occidental may 48, Bacolod may 24, ang probinsya sang Iloilo 20, ang siyudad sang Iloilo 16, Capiz may 8, Antique 6, kag Aklan 1. Naming Aklan isa lang. Nadugangan sang 420 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 133,067. May ara 19 bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,624. Ang Western Visayas may 7,300 ka aktibo nga kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Kay Judy Dan, morning tamyaw ko lang si Danico o kung Danico family dira sa barangay Sicaba, Cadiz, alin sa Texas ba? Sa Texas siya nagamonitor. Si Cathy Bear, good morning. Kay Jinky Dialagdon, happy Thursday morning ko no.
Muning kuno kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Oligo, Lily King, Subungman, dira kay Rimar Suato Imperial, kay Alma Oligon, kag pamilyaya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Milvin Solidarios Apdo, good morning, nagamonitor sa Malingin, Bago City. Good morning kuno kay Chay Ina Disindario sang Bago City. Kay Cherlyn Arnaiz, good morning man. Kay Antonio Cervantes, morning, nagamonitor sa MS Norwegian Incor. Ba, nagasakay sa vapor sa MS Norwegian si Antonio Cervantes. Kay Dodge Dalida, good morning. Nagasigabong sa ang Aksyon Radio. Dira kay Milili Oligo, salamat gid. Nagapasalamat siya sa pagtamyaw. Kay John Serna, good morning kuno sa tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
aksyon nga nagkapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan ng palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa puwersa sa aton kapulisan, senior citizen nga aksidente, nakalutang sa 3 anyos nga minor de edad, nakagwa na sa police station for kaso. Batok saya nagadepende sa pamilya sang biktima. Detalye upod kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Nakagwa na ang 62 anyos nga senior citizens sa custodial facility sa Police Station number 4 matapos ang 18 oras nga pagkapriso. Saro sa kay Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station number 4, nga sarang paghihapon makapasaka sang kaso ang pamilya sang 13 anyos nga bata nga nanging biktima sang stray bullet matapos aksidente nga naigo ini sang bala sa isa ka 22 caliber revolver sa maglupok ang dibula sini. Ang inlukit ini sang screwdriver gamit ang fly ni Silvestre Kahina nga pumuluyo sa Purok Isla, Barangay Villamonte, sini siyudad sa Bacolod. Sano sa kay Police Major Richie Gohi, Action Fred, luwas na sa katalagban ang bata nga 13 anyos nga anuman oras makagawa na ini sa Corazon Ocsin Monteribano Memorial Regional Hospital kung mabayaran na ang iya sini nga hospital bill. Bali, follow up to gina sa atong WCPD investigator. Undecided pa to ang guardian niya kay ang parents niya wala di sa Pilipinas pero manugpuli naman tong Iloya sa ara sa Hong Kong Gobra. So, malaps ng reglementary period ya to. Pag undecided pagyapon ng guardian, wala ta mahimo i-release ta gid tong suspect. And then kung maka-decide na magitila sa uli nga ma-file sila kaso, so i-file ta lang through regular filing at large lang ang suspect. Ano pa status ito siya raw? As incident?
Okay. According kay tatay, ni Silvestre, ang himos ni siya balay, kay dati ni siya gunsmith man, sang ubin-ubin pa siya, kay subong 62 anyos na siya. May nakita siya nga cylinder bala, balang dibula, actionere, tiya ka 22, may na siplatan siya nga may bala, gamot, so galing stock up, so gin puti ya sa iyang screwdriver, sa iyang flash. So, mo to aksidente, lumupok, so wala siya ka balong may teenager, galito ka pumpo sa gawas, lapit sa balay to, sa portahan. Tama to, aksidente na igo. Yan ang igo sa bata, sir, kamusta ang bata, subong? Luwas naman sa katalagman tong bata, babaw lang sa ang pintot so ay kulit, lapit naman sa likod, pero hindi man ganda ang pilas. Tapos to be outpatient, sila kagabi, galing kasi amo na. Wala pa monetary, that's why wala pa to sila kabuwa sa hospital. Kaulat na sila yung bayad sa hospital and then makapuli na to sila. Axel Fred, si Police Major Richie Guhi, ang hepe sa Police Station number 4. Ining report, ginadulong si Sakarwansang, Santon Plaza Baso. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Dira kay Candido Heldore, morning, nagamonitor sa Barangay Sumag. Taga Sumag, good morning. Kay Rimar Biranyo Lengoste sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ana Sinoro, good morning man. Kay Marciano Bugay, may lang nga pag-monitor. Kay Evelyn Pamusino, may yung agala nga. Watching from Lower Bicutan, Taguig City. Si Utay Benedicto, ari na siya. Tamyaw lang kay Kapitan Sergio Lebre, Joe Horulan, Joseph Kalingkag, sang Baras-Barasan, Barangay Manlocahok, Sipalay. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Tamyayo lang Maricon Castillo, anak ya. Kag si Gloria Moreno sa Libanon. Kay Joanna Salmiti Isiha, good morning. Gapamati kami di sa Barangay Gintuban, Isabela, Pamilya Isiha, kag Joanna Salmiti Sigia Isiha. Morning din sa inyo Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Ba si Elizabeth Malaka Gamala, ara siya, tamyaw ya ko no, ang iya sini nga apo si Juliana Janel Gamala Martino, saya ikasyam katuig nga birthday. Ba, birthday gali ni Juliana Janel Gamala Martino. Happy birthday lang May lang pagsaulog sang imo kaadlawan kay Esterlyn, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Al. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, Tursina, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 21-26. Una nga bula, resulta, 21 kag 26. Second draw, 31-21. Ikaduha nga bula, resulta, 31 kag 21. Third draw, 19-30. Ikatatlo nga bula, resulta 19 kag 30. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita jackpot. 18,926,816. Resulta in any order 16, 41, 14, 44, 5, 15. Resulta sang 645, 16, 41, 14, 44, 5 kag 15. Sa ilo kita 655. Badako naman ang jackpot. 109,459,870. Resulta in any order 34, 40, 55, 48, 13, 43. Resulta sang 655, 34, 40, 55, 48, 13 kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Ba, si Star Mayo. Good rainy Wednesday kuno dito sa ila sa Minnesota. Ba, enjoy lang ko na. Karon nga aga sa pamahaw. Wala pa. Dugay-dugay mamahaw. Maluto pa ako. Nagamonitor si Star Mayo, samtang naga-duty. Wow. Si Isabelita Giroy, good morning. Mga anak niya si Rinan, si Juan, kag Christine Joy, Sisya Giroy, Tampukaw. Kay Jimmy Latido Sr., good morning man. Kay Mox Espanyula, ara siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na.
may pamangkot lang ko sa inyo, may asma bala kamo. Wala. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na. Milili Uligo ho, na good morning Kaimbong Joe Campo, good morning man. Kay Rosel Matandak, kay Roger Dikit Umalsa, good morning. Tamyayo gali ang mga taga Pinaginpinan o nagapamati ko no. Si Imbong Joe Campo Araman, si Milili Uligo gamonitor ko no subong sa Mambulak sila si Kagawad Timay, Kagmunit Lobaton, si Cyril, good morning. Nagamonitor kami sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Sige, morning, taga La Carlota. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Angayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why at the name naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamog ko dito at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamog dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod nang maliagon magdaigon o kung karoling pwede na kuno galing soksok ka face mask kag face shield no kabudlay magkanta no may tabon ba mo kag may tabon guya mo aksyon hindi pwede man na makanta ka may tabon na bilog mo guya akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na sige si GM Group pwede kaya doon ngayon sa magkanta bisa may tabon man guwapo. Oh, si Star Mayo, gapasalamat gid, no problemo. Si Chopilo Hispanula Jr., good morning. Tamaya si Mamang Yabuning, gamonitor sa Tagda, Hinigaran. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Pasudlon tang report, sanggunian panglunsod nagpalambot sang simpatiyas kag pagpakig-unong sa pamilya sa nagtaliwan nga si Anay Councilor Kanya. Detalye sinipon kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Isa ka na solusyon ang ginaprubahan sang Sangguniang Panglungsod sa Bacolod City kahapon nga adlaw nga nagapalambot sang simpatiya kag pagpakig-unong sa pamilya sa nagtaliwan nga si Anay Bacolod Councilor Lyndon Kanya. Ang resolusyon ang ginpropose na ni Councilor Simplicia Distrito Al Victor Espino, Dindo Ramos kag Bartolome Orola Sr. pero sa ulihi ng unanimous motion, Action Fred. Si Kanya ang nagserbe ang konsehal sa Bacolod sang 2001 to 2017 ang ginbawian sa kabuhi nagligad nga Nobyembre 4. Ginpahayag ni Councilor Simple Distrito nga sang termino ni Kanya siyang may pinakadamo nga na-author, Action Fred nga ordinansa kag resolusyon sa nagkalinlan nga isyu kag sektor humalin sa kayuhan sang pamatanon, marginalized sectors, education, agriculture kag ikaayong lawas. Proposed resolution expressing our deepest sympathy and condolences to the bereaved family of the late Attorney Lyndon P. Kanya who passed away last November 4, 2021. Mr. Chair, may move to pass this proposed resolution. So move. Nabatian si Bacolod City Councilor Simple Distrito. Sun Plus Go
kag good news. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:29. Mao si Inday Sara nagibi gikuno pag-withdraw niya sang iya COC sa pagkaalkalde didto sa Davao. Puerte no. So balantayan ini magakambyo ni alakat sang politika nasyonal sa pungsod Pilipinas. Morning kay Nathan Borromeo, gamonitor sa Barangay Panakiyaw ni Isabela, tamyaw ya happy listening sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiyaw, Isabela, kag sitio Sulbod, Moises Padilla. Labi ni sa Borromeo kag Hermohino family. Kay Ana Sinoro, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla. Action Radio Philippine Standard Time las 5:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig,
Sabo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon. Reporto Negros Occidental may madamo na nga supply sa bakuna kontra COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalyo kon kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpalayag niya Provincial Incident Management Team ko na PIMT Commander Dr. Zifar Jihar Kailian nga may madamo nga supply o kon stocks sang bakuna kontra COVID-19 ang Negros Occidental. Suno sa iya nga sa cold room sa provincial government nga nahamtang sa Provincial Health Office Bulabasanti subong ang COVID-19 vaccines nga gintala na para sa mga luyag pa magpabakuna sa bugos nga probinsya. Suno kaya kailian, may aranasang COVID-19 vaccines ang probinsya nga ang brand ang ginatawag nga Gamaleya, Sputnik V, kag may iban pagid nga sahi nga natala naman nga magaabot. Suno kay kailian, importante ang papel sang mga kabarangayan sa pagkombenser sang ila sa mga residente nga dapat magpabakuna. Yari ang panugyan ni Kailian. Kag kadamo-damo na sa mong ara sa aton cold room, kag may mga manug-abot mga bakuna. Ito increase the capacity sa aton nga mga LGUs man, no? Ang ginaano naman ang barangay gid, ang mga barangay gid sa aton nga sa probinsya nga i-encourage yung tanan nga magpabakuna para maigo nato ang aton nga ginatawag nga herd immunity. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Kay Utay Benedicto dag morning kuno kay Nonoy Bacuado Bibing kag Nonoy Adriana sa Barangay San Jose, Sipalay. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Dira kay Jerome Lipana. Si Erwin De Caturia Gonzales ga monitor lang sa Coco Eatery Maao Public Market. Basi Mabirek Anton Diaz sang Patria Village nagaupod na kay Rimat Magbanwa Lioro, good morning. Tamyaw Pamilya Lioro Magbanwa kag Alintano Family sa Murcia, Barangay Abo-Abo. Kay Aida Alunan, good morning kuno. Kay Rinaldo Alunan dira sa Barangay Granada. Kay Milvin Piñapel, good morning. Kay Randy Artiaga Santisas. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Ba si Ibon Busher sang Germany, Arasya. Mabalik kami pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental.
This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Standard time, las 5:52, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Pod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 2 ining anom ka mga persona matapos nadakpan sa bypass operation last years pasado kagabi
sa Purok Sigay, Barangay 2, diri sa Syudad ng Bacolod. Actually, ang subject sa bypass operation action of Fred, 17 anyos, minor de edad. Nadakip sa nadakpan man, kag naaktuhan sa mga police operatives ang ginaligar suyop sang illegal nga droga ining 3 pagid ka mga minor de edad, ang edad 17 anyos man. Nalakip sa nadakpan Sandaya Joseph Daniel Rama, 18 anyos, sang Pursigay, Barangay 2, kag Joe Mark Eder, 24 anyos, kag residente sang Purok Masinadjahon, Barangay 35, diri sa siyudad sang Bacolod. No, na-recover sa mga otoridad ang isa ka gramos ang ginasuspetsohan shabu kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Recover man ang 5 ka gramos ang laya nga dahon sang marijuana. Ginabulubanta mga 5 ka gramo ang kabugaton. Samtang sa police station number 4, arestado man ining isa ka drug surrendery matapos nagbaligya sang illegal nga droga kahapon sa Herbias 2, Barangay Villamonte. Ang nadakpan gingalala diri kay Ranzed Parba, 34 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richie Gohe, ini si Barba ang ginakabigman nga high value target sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 4, kag na-recover man sa iya ining 2 ka gramo sang suspected shabu. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Kay Ediri Caportos ang OTTG. Good morning. Kay Jamil Florindo, kay Arlene Cabrillos. Good morning. Kay Renabel Gamboa, kay Ninita Ramirez Tumimbang, kay Florencia Villacampa, kay Hanilin Rial. Good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ako po si ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod
Tungod sa pamahog sa COVID-19 pandemic, madamo sa kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Nag-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sa benepisyo ang mahatag sa work from home. Pero hindi natin malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sila setup sa masobrang nga isa katulad nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tumay nga pag-usas ng gadgets kaya sa cellphone cam computer. Gani, iyarin sila ng mga poslang reaction tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyong makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay nikinanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tiyon nga stretching, agad malikawan nga strain, ang imong likod o liog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga trabaho para maging organisado. Magkaon sa gusto nga tiyon, labi na ang pamahaw, pagkiliyon mapagkaon nga maka-boost sa iyong mga memory, concentration, kag alertness kaagay sa mga pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipinalo sa iyong mga upload sa balay, agad malikawan ang mga istorbo. Ang tigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-train ang imong brain. Maghampang sa Time las 5:59. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edien Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,